Ang Ginoo wala gatawag sa aton kag niyan iya man kita bayaan sa panahon nga kita naga-eksperyensya sa mga kalisod, kahulipnan kag kaperdihan. Siya magaupod sa aton tubtub gid sa katapusan kay ini amo ang iyang batasan. Ini isa lamang sang aton mga matun-an sa sini nga semana sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pagtalakay, pagreview, pagtuon, kag pagbusisi sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat nga ako nupod amo gihapon ang ako nupod sang ligad nga semana ang aton professor sa Old Testament studies kag languages studies sang aton diring nga School of Theology sa CPAC. Wala sang liwan si Dr. Victor Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag madamo nga salamat sa paghatag nimo sa isang tion sa akon nga makaupod nimo sa sini nga pagtuon kag sa aton mga viewers. Mayong adlaw sa tanan kag madamo nga salamat sa pagsubaybay ninyo sa amon nga programa. Yes, Pastor, salamat man sa imo nga pag-acceptar for the second time sa aton nga pagtuon subong. Ang aton leksyon, Pastor, karon leksyon 2. Ginatiguluan siya Nehemiah sa English o kung Nehemias. Kag kanami, Pastor, sang aton matun-an sini nga semana. Apang sa hindi pa ako na anay pasalamatan, Pastor, ang aton mga kauturan sa likod sang kamera, ang ilang mga expertise, ang ilang mga utok, mga talento nila, Pastor, ginagamit, ginatugyan, ginadedikar nila sa Ginoo. Si Sir Elberey Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Rodel Vargas, si Ruel Largado, kag si Sir Cesar Cosi. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo. Kag kun wala ini sila, Pastor, wala ini ang aton programa, ang pagtuon subong. Akon man ginatamyaw ang aton mga faculty and staff diri sa CPAC, ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental Conference, sa may Negros Oriental, sa may Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag sa Boracay Island. Akon ginatamyaw dira si Pastor Romeo Tumbukon sa Boracay District, si Pastor Oliver Isler sa Ruas District. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa inyo. Kagamon man ginatamyaw aton mga kauturan sa gihapon dira sa Southern Mindanao, sa Dajanga, sa General Santos sa Coronadal, sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag bisan pa sa North Cotabato. Mga kauturan sa Samar, sa Liti, sa Biliran, sa may Romblon, sa may Masbati, aton mga kauturan sa may Malaysia, sa Indonesia, sa Thailand, sa Singapore, sa Hong Kong, sa may Taiwan, sa China, aton mga kauturan sa may North America, South America, sa Europa, sa Middle East, sa Australia, kag sa may New Zealand. Kabay pa ang Dios magapadayon sa pagpakamayo sa inyo samtang kita magapangalipay sa aton nga pagtuon sa leksyon sa eskwela sa Batika. Hakon anay pangabayon si Pastor Montaño sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Amay namon nga yara sa mga langit. Nagapasalamat kami kag ginadayaw namon ang imong ngalan sa paghatag nimo sa amon sang tinion nga kami maka-review liwat sang amon nga leksyon.
Ginapangamuyo namon Ginoo nga kabay pa ikaw magaupod sa amon nga pagtuon. Nagbuligi kami nga mahangpan namon ang imo nga kababuton para sa amon kinabuhi. Madamo nga salamat Ginoo sa pagsabat sini nga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagampo. Amen. Salamat, Pastor, sa imong matahom nga pangamuyo. Aton na ni basahon ang aton sa saran nga teksto nga makita si Nehemias Kapitulo 1, versikulo 4 kag 5. Nagasiling siya. Sang pagkabati ko sining mga pulong naglingkod ako kag naghibi, kag naglalaw sing pila ka adlaw, kag nagpuasa, kag nagpangamuyo, nangamuyo ako sa tubangan sang Dios sang langit. Kag nagsiling ako, ginapakiluoy ko sa imo o Ginoong Dios sang langit, ang dako kag maya kakulugmat nga Dios nga nagabantay sang katipan kag sang malig-on nga paghigugma sa mga naghigugma sa iya kag nagabantay sang iya mga sugo. Ang Dios magapakamayo sining aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa leksyon 2. Kag ang leksyon 2, Pastor, is about Nehemiah. Kag amo na ni isang ligan nga simana aton natunan nga may duwa ka mga panong o kon may mga duwa ka mga batches o kon duwa ka mga grupo nga nagpauli na balik sa may Jerusalem halin sa kaulipnan sa Babylonia and eventually dira na sa may Medo kag Persia. And right now this week we'll be studying about Nehemiah nga siya ang nagpangulo sining ikatatlong grupo, the third batch nga nagpauli sila after 13 years. 13 ka mga katuigan nga si Isra sa second batch nagbalik dito. And then ato natunan last time nga they were given the autonomy. May gahom na sila sa paggoberno sang ila mga katawhan dito balik sa may Jerusalem sa Judea. Pwede na sila gintagaan sang mga gagmay nga mga power to collect taxes and other things for them to survive sang ila nga pagbulutan. And then, eventually, after 13 years, something happened. Kag amo ni Pastor ang aton pagatun-an subong. Pastor. Yeah, kag makakulugmat, Pastor. Yes. Ako kay balo ko, Pastor, nga nakawali kasi ni may wali ka may tungod sa Nehemiah. Ako I have preached several times about the leadership of Nehemiah. So, amo na, Pastor. Yes. Ano, Pastor, ang nakakulugmat kag kahalang awat-hawat nga hinitabo after 13 years nga balik na si Isra, but 13 years after, ano ang nitabo, Pastor? No. So kung aton na makitaan, dako na gid na high hopes ba, taas Yes. na ang ang paglaom nilang i-rebuild ang walls ng Jerusalem. Apang may ara nga problema na tabo, may ara sang oposisyon. Gani bangod sa oposisyon, may gamay nga pag-untat sa pag-rebuild sang walls sang Jerusalem. Yep. May ara sang ginatawag nga oposisyon. Amo gid na ang bulaton sang Ginoo, Yeah, no? may ara gid May ara nga gid man sa nagasupak, no? nagasupak. So Oo. amo ni nag-abot ini nga balita dito kay Nehemiah. Kay si Nehemiah dito man siya sa Sa Persia. Persia siya. So amo Kag, ni ang background sang kuan. Yeah. Kag isa siya sang mga official being the cupbearer. Cupbearer. Ang word nga cupbearer, Pastor, kung sa aton lingway subong daw ka hunubo nga klase sang posisyon. Okay. nga kapot ka lang sang tasa sang hari. Pero sa una nga panahon it was really an important position. Kay dira na mabasi kag dira ginasala ang mga pagkaon kay ti hindi mahimo nga may mga kontra nga hari nga hiluan siya o kung ano siya, ang pagkaon nga ihatag sa iya. So the cupbearer are the one trying to strain pagsala sa mga pagkaon. Kag ang tanan nga ano ni sang hari nasandig dira Nasandig sa cupbearer. And Nehemiah being a Jew, yet he was the cupbearer of the king. Hindi siya Persyahanon, pero nahimo pa siya nga siya ang cupbearer. So extraordinary ina nga responsibilidad. Para man Pastor bala sa aton nga mga OFWs. No, nga may ara nga mga OFW sa ibang nga lugar, sa Amerika, sa Australia, sa may
Middle East, sa Saudi, sa Kuwait, and other places nga nasyon nga ginaobrahan sa mga Pilipinos nga many of them are having great responsibilities. Lagko ang ilang mga advisor sila sa mga hari, mga advisor sila sa mga dalagko nga mga tao, mga nani sila sa kabataan sang mga dalagko nga mga katawhan nga dira ginatugyan ang ila kabataan nga mga importante nga mga kabataan ginatugyan sa aton mga Pilipino nga mga workers, and they are doing good in other countries. Of course, may ara man nga wala nagahimo sing manami, but many of our OFWs are doing good sa iban nga lugar. And this is Nehemiah as well. Ako mong gani, Pastor, natingala man ko ganing ara dra si Nehemiah kay dapat ani ibutang dra ang isa ka Oo. persahan yun o isa ka Midyan. Ay, imagine, ara kas tupad perbis ang hari. Yes. So, ang trust ng hari ara sa imo. Kaya from time to time, sa sinanga panahon, subject ang hari isang ginatawag nga assassination mo. Yes. Kang masami nga mode of assassinating a monarch is by poisoning. By poisoning. So, amo na nga nagapangita gid ang hari isang tao nga kasaligan niya nga makaprotektar man sa iya. Hindi lang makaprotektar sa iya kundi makahatag man sang advices. Pero sang natun-an ko ang Nehemiah, nakitaan ko galing amo galing nga klase nga tao si Nehemiah. Nehemiah. No? Amo galing nga klase, amo galing nga amo nga klase sang leader ini si Nehemiah. Yes. So no doubt gid yung maayo gid man ang pagpili isang hari sa iya kung agim butang siya dara. And I believe that the Lord also has put him in that place. Nagkabay pa, Pastor, nga kita modern Nehemiahs. Not only sa iban nga nasyon, Pastor. Bisan sa aton man kaugalingon nga banwa, sa aton kaugalingon nga mga barangay, sa aton kaugalingon nga mga sitio, ka mga purok. Kabay pa nga mga Nehemiah kita. Nga masaligan bala, Pastor. Nga daw ara nagadepende sa aton ang mga leaders, ang mga aton barangay captain, ang aton nga mayor, ang aton gobernador has a great confidence in us Seventh-day Adventist. Kabay pa mga kauturan. Okay, so going back, Pastor, kay Nehemiah. Yes, one day. Yes. May nag-abot. May nag-abot nga utod nga sa mo si Hanani. So ang aton nga leksyon ka Biblia wala ginahambal kung sino gini si Hanani, pero parinti niya, utod niya. So it might be utod niya sa pagtuo kay Hudiyo si Hanani, or most likely ba si utod man niya sa dugo. Oo. But at least my brother came. Oo, nga amo si Hanani. Kag at this time, Pastor, si Nehemiah confident. Kay ti kabalo siya, being a cupbearer, I am sure member siya sang committee. Oo, nga nag-approve kay this is still the time of Artaxerxes. Nga nag-approve kay Esdras nga magpauli balik sa Jerusalem. Kag ang tanan nga bulig ginhatag dito. Yes. Ara lang niya sa bibig ni Esdras mo kung ano ang iya ihambal, ano ang iya pangamiyon, ihatag ni Artaxerxes. And Nehemiah knew about this. Esdras were given a lot of help sa pag-rebuild sang wall sa Jerusalem. So, Nehemiah being in the palace, and I am sure he is one of the cabinet members of Artaxerxes, must knew the record nga there were great help given. Aid kag mga tanan nga support kinatag kay Esdras. So, gapaabot siya nga ang wall sa Jerusalem tapos na. Yeah. Only to know nga pag-abot ni Nehemiah, ni Hanani, nasubo siya kag nahusno gid siya, nalupo gid siya sang balita nga nabatian niya. Yes, Pastor. Sanggin pamangkot niya, ti, kumusta ang kuhan? Kumusta ang dalagan sang obra to? Ti, ang sabat sang Isaya? Negative tanan mo. Yeah, oo. Negative tanan. Ang tao mga kaluluoy, ang walls broken down. So, si Nehemiah naapektuhan. Kung ako si Nehemiah,
hindi na ko dapat mapiktuhan kay nga man ara na ko sa palasyo Oo, mo. mo. Nagamayo ng pangabuhi ko na Ano man draya. labot ko sa Ano inyo man na? labot ko sa inyo man may balay naman kuya diri sa Dakong palasyo. posisyon ko di. Dako sweldo ko di. Oo. Ano pa man pero hindi amo na ang klase nga tao si Nehemiah may ara sa ginatawag nga na ang nationalism bala. Yes. Very nationalistic. He is a typical Jugid bala. Yeah. Hudiyo gid nga ginatan-aw gid niya ang ang kahimtang ang gitanaw niya ang kahimtang sang templo kag ang kahimtang sa mga katawhan sa Dios. Amo ni nga klase nga tao si Nehemiah. Na, ti amo man na pastor ang aton mga OFWs nga sa iban nga lugar, they are still Filipinos, pastor. Dami ng ilang mga posisyon dito, pero ang ilang simpatiya, ang ilang tagipuson ara gyapon sa Pilipinas. That's why gapadala sila sa mga bulig diri sa Pilipinas, gapadala sila kung may mga kalamidad, gaamot sila, may mga project sila sa ilang nga pamilya na only to know nga ang mga dako nga mga ginbuhatag nila sa ilang pamilya, sa ilang mga bana, sa ilang mga asawa, sa ilang mga kabataan, sa ilang mga utod, ang mga project, nga gawnaw na sila nga nami na ang project, nami na ang negosyo, kay gintagaan kapital halin sa guwa, only to know nga wala manggali mahimo to, wala manggihapon, amo lang manggihapon. So ikaw nga dito sa gwa pastor daw maluhoy napiktuhan ka mo yun kag damo pastor sang napiktuhan sina. Oo, nga they were thinking ang ilang project sa Pilipinas were doing good only to know, only to learn nga wala gali gid mahimo kag ang kwarta na bulsa and whatever happened, so there was no project made, and this is what happened to Nehemiah. Yes. Pero ang kanami lang kay Nehemiah sang naapektuhan siya na balaan niyang nahibalaan niya ang sitwasyon. Yes. Kanami isang iyaya kay ang ginhimo niya dahil ang sunod nga step yan nangamuyo siya sa Nangamuyo Ginoo. Amo na ang kanami Yes, siya tao. and May that's the way. problema gani ipangamuyo gid sa Ginoo. Wa niya naging baso mo tong Wala kuya naging basol. basulon ug ito sila mo nga kamo ano ginhimo niya daman kamo ginpadala dira ate. Way pangamuyo siya he immediately Yes. prayed And to this the Lord. is the right thing. Mga utod nga ara sa iban nga lugar, sa iban nga nasyon. Yes, when something wrong, we are hoping and thinking that everything is doing fine. Yet, only to learn nga something was wrong or wala na himo. The best thing for us to do is just like Nehemiah, pastor. Nagpungko siya, nagpangamuyo siya, nangayo siya sa Ginoo. Ginoo, please help us. Ang ginambal sa Biblia, he mourned, he wept, Yes. he prayed, he fasted. So makita naton nga ining attitude of Yes. attitude sa pagdangop sa Ginoo no. Yeah. Prayer, fasting, Yes. to weep before the Lord. So i-pour out gid ang tanan nga Yeah. ari sa sulod naton ihatag dito sa itugyan gid sa Ginoo kaysa gamito naton na aton nga kamot nga instrumento sa pagsulbar sa Yes. problema kung kaysa Hindi hindi gid kung masili nga pulian ka muna Pulian. nakon kay ano nang tabo ka Awayon pangawayon mo. ta kamo. Yes. Yeah. What is good with Nehemiah, pastor? Wala na siya sa imukan, way na siya nagbasol. wala na. Oo. Kag nangamuyo na lang siya, kay nabalaan niya, this is the best thing for him to do. Ang the best. Nga magpangamuyo. Oo, kay bisan amo nang ginhimo sa iyang mga kauturan nga mga Hudiyo, still Hudiyo siya, palangga lang gyapon niya. So amo man na. So ang the best thing for us to do is just simply pray. Oo. Pray and then ask God's for guidance. And God has the answer. Oo. Na. Sige, pastor. So, amo na siya. Pastor, ano ang pangamuyo ni Nehemias? Kay daw may chiasmic structure diri, pastor. Ang tawag sila kayasam no. Oo. Kanami isang iyang prayer mga utod nagsugod siya kung atong i-apply. Okay kuwaon man naton ining structure diri. Pero kung i-apply nato ng acts of prayer bala, ang Yes. adoration, confession, thanksgiving, supplication. Ara ini nga mga elemento sa sini nga chiastic Ang structure na- acronym nga Acts, ACTS. oo. ACTS. So, Adoration, Confession, Thanksgiving, and Supplication. So, daw amo ni ang... Amo man ang nakitaan Nakitaan. ko Oo, kay pastor. ara nagsugod siya sa pagsimba sa pag-adore no? Sa Ginoo ginsimba niya ang Dios ginkilala niya nga ang Dios nga the Lord of heaven okay, the God of heaven, great and awesome God no, compassionate
and then full of mercy, the God of the covenant. Amoy ni ang pangbungad nga prayer niya, ginangkon gid niya ang Dios nga amo ang Tag-iyas ang ang tanan kag Oh, siya man gamhanan. gamhanan, siya man ang Dios nga naga permi nga nagasunod sa iya nga covenantal promise sa iya nga mga katawhan, no. Kag ang kanami sini pagkatapos sini nga prayer niya mga pastor, nakitaan ko diri ang shifting bala sang first person to third person sang I, ag-I no, ka. I kag pag abot sa confession of sin, naggamit siya sang word nga we. We. So ang ginatawag ba lang nga solidarity, nakasala hindi lang ang mga atong mga tao dito sa kay Ezra nga grupo kundi pati siya upod man siya sa kalapasan nga ginhimo nila. Kung ako si Nehemia siguro basulon ko gid siya. Lord, si kamulang way ko da labot. Sila na nakasala iya. Pero hindi siya, we have transgressed, we Gindalay iya we are so corrupt. Gindala niya ang kiyang kaugalingon amo ning solidarity when it comes to confession of sin. So acknowledge gid. Iyagyapon pastor gin identify himself sa iyang pamilya. Oo, sa pamilya, sa upod sa iyang mga katawhan nga nakasala. Gani pagkatapos sini gimbato nila nga bangod sa ilang nga kalapasan, they were scattered. Yeah. Apang nagapatig gyapon siya, nagalaom gyapon siya sa Ginoo nga kung sila matutom pagkatawgon liwat sila. So amo ni ang kanang isang prayer ni Nehemia. I-allow sang Ginoo nga maghalaplag kita. They will be scattered. Pero sa atong leksyon sang ligin nga semana nga God has the timetable to gather again His children. Balik kita pastor sining belang acronym nga ACTS. Adoration. Mga utod kung kaisa bala, ang aton nga pagpangamuyo, dagulpi lang dahil manghayo sa Ginoo. Oo. But it's nice to acknowledge God, who is God. Kagamo ning ginhimo ni Nehemia, God of heaven. Ang Dios nga ra sa kalangitan, powerful and awesome God. Oh, naamo na siya. So, kabay pa nga amo man ang aton pangamuyo mga kauturan nga aton anay una gid i-acknowledge ang Ginoo. Dios nga langit non, makagagahom sa tanan, merciful, so forth and on. And then ang C is confession. Nga aton anay pangayuan kapasiluhan ang aton mga sala. And Nehemiah did it, Lord, please forgive our trespasses. So gin-include niya even though wala siya labot sa trespasses, mga kapaltahan sa mga kauturan niya sa Jerusalem, but yet he included himself in the trespasses of the children. And then ang aton nga pagpasalamat, thanksgiving. And then last portion sang aton nga pangamuyo is ang aton nga supplication, ang aton nga pagpangayo sa Ginoo kung ano man ang aton pangamuyo. Ang kanami isang pagpangamuyo ni Nehemia diri pastor nga ang concern niya hindi sa iya nga kagalingon, ang concern gid niya ang ipangayo niya sang Ginoo. Ang ginatawag nga himaya the glory of God and the name of God. Kaya nga man he is praying about sang kahimtang sang Jerusalem, ang kahimtang sa mga katawhan, wala sang iya ang pangayo, hindi sa iya mo, kundi atong mga tawo nga kinahanglan gid sang bulig nga kinahanglan kung matukod gani ning Jerusalem, kung maayo na ning Jerusalem, ara ang kadayawan sang pangalan sang Ginoo, no? Para sa Ginoo ang iya nga pangamuyo, hindi para sa iyang kaugalingon. Amo na nakitaan ko man nga sa kanami pangamuyo. pastor siya na imo nga insight nga nakita. Kag may ari man ka pastor Dugang nga si Nehemia kibalo nga ang business sa pag-rebuild sa Jerusalem is God's business. Iya na hilikoton sa Ginoo. Kabalo si Nehemia nga mga instrumento lang sila. That's why gintugyan niya, Lord, imo man ni business, imo man ni hilikoton, bahala ka. But at least ari kami ready to help you. Yes, and that's correct. So pastor, amo man na sa atong mga kapirdihan, we are children of God. Kagang atong ginahimo is for God. And then let us place everything into the hands of God. We are just simply instrument. Okay. Pastor, naghambal na si Nehemia. Okay. Oo. Kay si Nehemia, as what I've said, what we have said, nga dako iyang position. Kag natingala ang hari, nga ang si Nehemia, sang nag-serve siya, si Nehemia daw hindi malikaya. Kay
all the while, ang tanan, I mean, previously, Nehemiah was really happy serving God, Serving God. serving Serve the king Artaxerxes. But now, natingalang hari nga, Nehemiah, hindi mo usual nga daw Biyernes Santo. Napiktuhan siya. Napiktuhan Biyernes siya. And Santo of siya. course, and then, ang hari naghambal, Nehemiah, what is wrong? And that's the opportunity, Nehemiah speak out. Nga amo na ang naitabo. And then, may style man si Nehemiah, nga wala man niya dayon pastor gin direkta hambal nga amo ning natabo. Iya anay gin pasumbingay, iya anay gin tagaan nami nga introduction nga amo na nga si hari hindi ba lang ikaw nagpadala dito kay Israel so forth and on na ti kami nagaw na huna nga natapos na only to learn nga wala manggali natapos. And then, nabugtaw ang hari. Mo bala? Ti ano pa ang kulang? And that's it. So, Nehemiah has that opportunity to tell the king. Amo ganina pastor nga sang ara siya sa tubangan sang hari, nakitaan sang hari ang iyang dagway nga may problema, ginpamangkot siya sang hari. Ginsabat siya ni Maya, okay, amo ni ang problema, ang Jerusalem, amo ni. So, amo ni, damang ang problema, ginabalin Maya. So, pagpamangkot siya sang hari nga, ano ginanga pangayo mo? Ang kanami siya, kay before sa naghambal, matong basahod ang passage, naghambal siya, he prayed to the Lord. So, kay balo si ni Maya nga, although si Artaxerxes ang mahatag sa iya ang maghatag sang sabat sa iyang mga may harap pagit siyang dako nga monarka nga mga hari nga amon ni siya ang key kung nga sa diin masabat ang iya pangamoy. So he prayed to the Lord of heaven, and then after that kung atong basahon diri nga pagkatapos sini ginhambal niya na sa hari ang iya ginapangayo. Nga mo man na Pastor Bala kita, may isa kita katao nga aton pangayuan sang bulig. The best thing for us to do is not right away approach the man, but approach the owner of that individual nga among Ginoo nga ra sa langit nga isoften niya ang kwan. Kag isa pastor nga punto nga ako nakita diri nga ang hari worried kayo kay Nehemiah. So, palangka niya si Nehemiah. Kabay pa mga kuturan, nga bisan kita sulugoon lang sa sulod sang balay o convoy kita sa hardin sang isa kadako nga panimalay. Kabay pa nga kita ang mga Adventista, palangga kita sang aton mga amo. Kita worker, Amen. isa ka empleyado sa isa ka kompanya. Being an Adventist, we should be like Nehemiah nga makakuha sang atensyon sang aton nga presidente, sang aton nga boss, sang aton manager nga kung may mga problema kita mabalaan nila nga kita may mga problema, and then they will come to the rescue. Yes. Kag pastor ginpadala si Nehemiah, isn't it? Oo na. Wala gid sa iba. Nehemiah volunteered nga pwede senior hari tagaan mo ko bakasyon kay ako gid ang makadto. Kay hindi ko ni matugyan sa iban. Because Zerubbabel was there, Israel was there, wala gyapon kumplito. Please, King, send me personally. So, ang punto, Pastor Dira, nga siya gid gusto mag-supervise, hindi lang itugyan sa iban, kundi siya gid ang mag-supervise sa work. To rebuild the walls of Jerusalem. Yeah. Nga man na feel siguro ni Maya pastor ang kabugat sa problema. Nakitaan man niya nga capable siya sa tapos sini kaya niya ini. Kaya niya ini. So amo na nga siya mismo nanguna dito. Yeah. Kag ang isa man di pastor nga ako nakita nga ginpadalaan si Nehemiah sang sulat sa hari. Kay ti naghambal ang hari, anong gusto mo ihambal lang kay ihatag ko sa imo. Gusto mo bulldozer, gusto mo grader, so forth and on, pila ka sako nga semento, pila nga kwarta. Ibungat lang, and then the king was open to Nehemiah. And Pastor, damo sa nibalaan kong mga Adventista nga nagatrabaho sa mga ilang mga amo. Nga sila lang ang ginapabungat kung anong gusto nila because of the trust and the confidence. Mga utod, let us be modern Nehemiah nowadays. So, gintagaan siya sulat, nga makaagi sila sa forest, passage, so makakuha sila sa mga timber nga ilagamiton dito, and then
amo na siya. And then, Gisulatan man ang mga governor sa Yes. mga provinces nga lapit Oo. dira sa Jerusalem. Nga inyo ni buligan si Nimaya anong pangayoon niya ihatag ninyo. Kay amo ni sila ang nag-upos man mga Yeah. pastor mo nga mauntat man ang kwan Yes. mga untat man bulaton sa so pinagi sa sulat ni Artaxerxes At dako least, na nga signal sa ilang nga kinahanglan suportaran man Supporter nila. nila. Okay. But later on, Pastor, sa sunod nga mga sinimana, ato na matuna ng mga opposition kag mga ano. Ari lang kita, Pastor. Ang isa man di last na kon Pastor na nakita, nga Nehemiah plan his work. And then work his plan. That's why kung aton gitunan, natapos ni Nehemiah ang iyang project within 52 days. 52 dias lang natapos ni Nehemiah. niya. Whereas dito sa panahon ni Isra kag ni Zerubbabel, it took them years and years to finish the project. Yet Nehemiah was able to finish within 52 days. Yes, Pastor. Dako gid nga Yeah. dako nga fit ni siya bala nga kuan dako gid nga paagi dako gid nga paagi kung ano ang ginhimo ni nga nahimo niya ni apa makita naton nga bangod nga may ara kita sang isa ka ni Maya nga willing isakripisyo ang yung dako nga sakripisyo ini bala sa iya trabaho bala pastor Yeah. willing siya ma-sacrifice magkadto dito para magbulig sa pagtukod lang sa Jerusalem. Well, God rewarded him and you know, the rest is history. Amo na ang kanami diri sa work ni Nehemiah. Mga utod, we are modern Nehemiahs. Ako na ginawali, Pastor. Nga ara sa aton ang talento. Hindi naton itugyan sa iban. Sa buluhaton sa Ginoo, manami man na gamiton naton iban. But if we are the ones doing it, we can be like Nehemiahs. Nga mas shorten ang aton nga buluhaton. As doctors, as engineers, as teachers, let us help personally the work and God will bless us and shorten. Imbes nga malawig, pero kung kita gid ang maghimo, it will shorten the project and the project will be finished. Last word nimo, Pastor. Ang ako niya pastor ang nakita ko naman diri ining oposisyon nga nag-abot sa kinabuhi ni Nehemiah. Sa sini nga kinabuhi mga kauturan may madamo gid kita nga mga problema. We are living in this world where a lot of oppositions nga troubles, problema nga maabot sa atong kinabuhi. Ang natabo sa istorya ni Nehemiah isa na ini kadako nga ehemplo sa aton kung ano ang himo naton in times nga may mga problema, may mga oposisyon, gumuntang matabo sa aton nga kinabuhi. Kwaon ta ang example ni Nehemiah, and we need to ask the Lord to strength to help us, to give us the power and strength to follow His will in solving our problems. Yes. Salamat, Pastor. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan nga aton makuha sa aton leksyon. Pero kami ni Pastor Montanio nagapati nga ang mga major nga mga insights amo na palinton sa inyo. Kag kami nagatuo nga igo na nga aton balunon sa aton panglakatan Kristuhan. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid nga ikaw nagupod sa amon nga pagtuon kabay pa nga imo kami ipabatyagon nga kami moderno nga hinimaya sa sining kapanahunan. Agod nga imong buluhaton matapos kag magapauli na kami dito sa ginharian upod sa imo sa wala sing katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon ini ginapangamuyo. Amen.